Extended ang Modified Enhanced Community Quarantine Status sang probinsya sang Iloilo tubtob Agosto 31, 2021. Ini matapos nga ginanunsya ni spokesperson Harry Roque nga ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Interagency Task Force. Sa karon ginahulat pa ang pagpagawa sa executive order ni Governor Arthur Defensor Jr. may angot sa nasambit nga announcement. Samtang nagpagawa naman sa Executive Order No. 43 si Mayor Renor Gonzales sang Lambunaw, Iloilo may angot sa temporaryo nga pagpasirado sang Lambunaw Public Market tubtob Agosto 25. Makita sa EO ni Gonzales nga ginatugutan nga magbukas ang pila ka mga essential nga establishmento kaangay sang grocery store, botika, bugasan kag water refilling stations. Mayaraman ginpahamtang ang mga checkpoints sa palibot sang merkado agon masigurado nga nagasunod ang mga pumuluyo. Nahibaluhan nga nagapadayon man ang monitoring kag random swabbing sa mga tawo sa sulod sang merkado. Madumduman nga mayara 17 ka mga COVID-19 cases ang na-record sa nasambit nga merkado humalin Agosto 7 tubtob Agosto 11. Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo ini sa kabanderang Victoria kasalar kabandera sa matong serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.